Abiso lang mga kapuso, sensitibo nga balita ang inyong nga malantaw. Lapsag nga babayi nakitaan nga nagalutaw sa baybayon sa Gimbal, Iloilo. Nagaagnas na sang nasapuan. Si John Sala nakatuto. Yara na sa state of decomposition ng bagong bunag galapsag nga inis ang nasapuan nga nagalutaw sa dagat sakop sa barangay Baras, Gimbal, Iloilo, Sabado sang aga Agosto 17. Suno sa Gimbal MPS, isa ka manug pangisdang nakakita sa lapsag sa labod. According sa aton nakakita, no, nagakulob siya, nagalutaw-lutaw kag ang iya lawas kag aton man siya gin-check nakita man naton no, may mga daw kinananasang mga isda bala. Suno sa barangay official sa Baras ang nasapuan ang lapsag gilayon nila ginpakigangutan ang tanan nga mga nagabusong sa barangay agud matumod kun bala residente nila ang iloy sang bata. Apang lunsay wala pa nakabatang mga ini. Napadpad diri sa amon tungod nga ang current sang tubig subong adlaw diri sa amon pakadto. Tuman ang kasubo ni Kagawad Gayares ang nakita ng lapsag ilabi na suno sa iya grasya kag bugay kun tani inis ang Ginoo para sa mga kasubong niya nga naging mabudlay ang pagbata. Gilayon man niya ginlubong ang lapsag sa Gimbal Municipal Cemetery. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. 1 Western Visayas.